that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! Impunto alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman. Bakulod kag Pilipinas ko malabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bakulod. Action Firing Line. Tub-tub sa tak ng alas 9 Inyo Action. Action Marlon Hirvaya. Action Firing Line! Yari kita sa una, yari kita sa uno. No? Ang una nga pizza uno. No, September 1, 2022 nga pagpangalagad. Action Firing Line! Firing Line! 701 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ginabantayan subong sang kalabanan. Damo sang nagahulat kon ano bala ang ulihi nga hulag sa ning duha ka mga bagyo nga ginapanilagan. Ang isa ti ginasiling mahuyang-huyang. Bangod ara lamang ang kategorya niya sa ginatuwag nga tropical depression. Medyo nauna-una niya. Ining si tropical depression nga ngalan niya si Gardo. Action Firing Line! Pero ang isa ginakabig tuman ka basko kamanti ginalaragway ini nga super typhoon. No, nga pag sulod diri sa Philippine Area of Responsibility sa Parma Action, ang domestic name o local name niya amo si Henry. Action Firing Line! Firing Line! Iring si Henry kahapon palamang sang hapon, mga alas 5:30 nagsunod na sa Philippine Area of Responsibility. Iring si Henry ginakabig bilang 2022 strongest typhoon baw kakululbaan kon pamatian talang no. Basta gani super typhoon ang nagasunod sa pinsar naton amo ang super typhoon nga Yolanda nga naglaslas kag nagabilin sang puwerte nga kahalitan sa Pilipinas. May pila ka tuig na ang nakaligad. Hindi kita gusto, hindi kita luyag nga masulit pa yadtong halit ginbilin sang super typhoon. Ti kabay unta ang ato siring bala diri sa siring ginasiling kululbaan nga super typhoon. Why si iban ko ding pagpangamuyo mo kay kanamo na sa mga bagyo diri sa pungsod sa Pilipinas nga nag-alalagi nga ginasiling amo ning lugar nga laslasan niya. Pero ang gwa makaksyon naglikaw. Tamo nang ginapangamuyo gid naton. Sunit na pagpadugayon pa mga kaaksyon. Papabulig kita sa sining lakat sang panahon kung ano ang monitoring kag observation. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. Kinandan na katuwang naton sa sining nga panatuntunan ang PDMPD. Si Action Gana Republika. Action Gan. Mayong gabi, please come in. Action mayong gabi sa aton mga listeners. Ari, isa-isa ho naton halin sa 24-hour public weather forecast. Kadto kita sa bulletin cyclone number 4 kag advisories. Okay. Si super typhoon, no? Ang classification ni Henry, amo ni siya ang formerly Hinamnor, no? Ang iyang international name. Ari siya 405 kilometros ang iya kalayon na sidlangan namin na sidlangan is northeast sang Itbayat, Batanes, 21.7 degrees north latitude, 125.6 degrees east. Ang iyang kabas kugon 185 kilometro per ora, no?
inang pwede na siya ka hulab sa aton mga atop, no? Wow. Kag ginabana-bana ni siya, makalabot ni siya sa peak nga 205 halin sa 185. Ang madlo siya 230, makalabot ni siya mga 265 within 24 hours, no? Ginabantay-bantayan naton sining gabi pulawan naton ini siya. Dason ang nagagiho siya sa direksyon na bagat na nakatungdan, no? Southwestward sa sulod sang 15 km per ora. Naghuyang siya, no? Kay nagadalagan ni siya 25 km ang nagligad o kung daw kagapon. Okay. Tungod nga daw nagapabugat si Tropical Depression Gardo na fully assimilate ni Super Typhoon Henry si Tropical Depression Gardo. Nagpabilin siya nga gamay na lang, no? Kag na downgrade siya sa low pressure area. Ari ang mga lugar isa-isa ko naton, Batanes kag Babuyan Group of Islands. Maulanon ang ila tiyempo, may pagmadlos nga huyop sa hangin. Halin sa kay Super Typhoon Henry. Ari kita diri Metro Manila, sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, ari kita, Tarlac, Pampanga, Zambales kag Bataan. Magalumon ang aton kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Sa subong hindi pa naton mabatyagan ang ulan, no? Tuga ini sang trough o kon extended elongation nga rawit-rawit nga panganod bla ni Super Typhoon Henry. Ginainhan siya sang southwest monsoon. Ang iba naman nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga may pag-umguom lang ang kalangitan asa nga magalumon ang kahawaan. May naligwin ini nga pag-ulan o kon pag panaguob nga tuga ini sang localized thunderstorms. Kutob sang malayo sa proximity in distance sa sirkulasyon ni Super Typhoon Henry. Tiyan mo na, medyo maayad-ayad ang tiyempo nila, no? Partikular sa mga Mindanao nga area. Okay. Ang seaboard karon sang Northern kag Central Luzon, kasarangan asang may pagmadlos nga huyop sa hangin halin sa direksyon na bagat na nakatungdan pakadto nakatungdan southwest to west kag natandog ng sea surface nila didto mabalod ang ilang kadagatan. Sa iban nga bahin sang aton kapungsuran, lakip kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Ari na kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin, magahalin sa nabagat na nakatungdan southwest, aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita yagil warning advisory yung kinbatak sang pag-asa diri sa aton, no? Sa Western Visayas. Nagapabilin lang ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini ang aton wave height 0.6 hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Tapuson ta lang niya. Aksyon Mar, no? Ihatag naton. Kaya ang aton mga amigo dira sa isyo hasta sa Linawon nagabantay na kung pila ang taob. Yes. Pila ang hunas, no? Kawayan. Ang sunrise kag ang sunset, no? Ari. Ang aton karon nga taob alas 11:15 sining gabi 0.8 metro. Ang unas magabalos alas 5:46 karon sa kagahon 0.5 metro ang kanabawon. Kag alas 5:58 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magapakita ni siya alas 5:38 buwas sa aga. Kag nagahamboy kita 25 hasta 32 degrees Celsius. 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Okay. Patpaton ta, no? Sa aton nga tropical cyclone bulletin number 8F. Ang F final ni siya gin-isyu kag ina alas 11 sang ugto. Si Gardo naghuyang sa isa ka o kung ginatawag nila nga remnant low, no? Magsing remnant low inang nabilin nga mga elemento naghuyang siya o kung nag-downgrade siya into a low pressure area na lang, no? Ang rason kay fully assimilated o kung nahigop na siya ni Gardo, no?
ni Super Typhoon Henry. Aha. Okay. So naghuyang siya sa isa ka remnant low kay ang sirkulasyon nga remnant low fully assimilated sa sirkulasyon ni Super Typhoon Henry, no? Sa sulod sang 12 oras di kag ina alas 11 amo na to naghuyang na siya. Okay. Dason kadtuan naton si Super Typhoon Henry Tropical Cyclone Bulletin na isyu man ni alas 11 kag ina sang alas 5 sini nga hapon, no? Si Henry medyo gamay ang paghuyang niya, no? Kay nagasugod siya decelerate, magsiling decelerate, hindi siya naga-generate kundi daw nagapabugat si Tropical Depression Gardo sa iya. So imbes nga magsaka siya patimbuok sa babaw, medyo naga-atras pa siya, no? Kay pakadto sa Dalom south to southwestward arada sa babaw sa Philippine Sea, no? Northeast of Batanes. Wala siya direktamente nga idulot, no? Sa aton nga kapungsuran, particular north kag eastern Luzon. Galing may bunok nga pag-ulan ari mabatyagan sa Batanes, no? Dason light to moderate ara man sa tinion nga may madamol nga pag-ulan sa Babuyan Islands. Si parar sila ni sa babawid sang Luzon. Dason ang iyang coastal water conditions, no? Ang influensya ni Super Typhoon Henry, no? Ang gale warning in effect ara sa northern kag nasidlangan nga bahin sang northern Luzon. Gale warning number 2, no? Gin-issue alas 5 sini nga hapon kag ang signal number 1 may nabatak na diri nayon sa Batanes, northeastern portion sang Babuyan kag Babuyan Islands, no? Kag ang signal number 1 lang, signal number 1. Ang Visayas wala, ang Mindanao wala, no? Dason ang precautionary measures sa kundiin ang bagyo nga may kabaskugon naga-jiho, naga-palapit siya. Ang signal ma-upgrade ini siya sa the next higher level. Limbawa, kung ang Batanes, kag ang Babuyan Island, signal number 1, naga-degenerate siya, daw nagapabutong si Tropical Depression Gardo, no? Chances are nga hindi nila ma-rolled out nga ang signal number 2 batakon sa among nga area. Okay. So, amo ni update naton sa kay Tropical Depression Gardo nga naghimo na lang sa isa ka low pressure area. Kag si Super Typhoon Henry, no? Category 5. So, Akson Gan, bot sa lingon, kung sa mga tao, panagkit-an na gid magali, kag nag-isa gid magili ining si Santo Tropical Depression Gardo, kag ining Super Typhoon nga si Henry. Ang kahalimbawa, sinikwan mo, daw si maskulino kag si feminina. Si Tropical Depression Gardo, muna siya ang feminina, o dalaga, no? Dason si Super Typhoon Henry, ang muna siyang maskulino, ang muna siyang soltero. So nagapangaluyag si Gardo, kag nagaupod man ang sirkulasyon ni nagaupod si Gardo, nagapangaluyag si Super Typhoon Henry, no? Kag sa ili-ili ni Super Typhoon Henry, nakasunod si Tropical Depression Gardo sa iya. So assimilation, ang ilang circulation nagbugos, no? Kag kon nagbugos kon sa tao pa isa na lang kapuso, isa ka damdamin, no? Kag sa aton nga common understanding sa weather observation amo ning ginatawag nga Fujiwara effect. Yes, amo na tani Akson nagan ang next nga question ko, kun bala natabo gid man since nga pagsulod ni Henry sa par, natabo gid man ang ginatawag nga Fujiwara effect. Fujiwara na, no? Ano pa gid? Yes. About sa Akson Gan, nakabulig-bulig pahuyang kay Henry ining si Gardo. Yes, precisely. Yes. Naguyang siya. But once magbugos ni, ang ilang eyeball, no? Maggamay ni siya nga maggamay, pero ang span kag ang length
Sang ilang sirkulasyon, malapad na ni siya, malabot na tadi Western Visayas, some parts of Northern Mindanao. Sa subong, hindi pagid consolidated, nagalapta pa ang color red, no? Nga heavy rainfall, no? Once magbugos na siya gamay, diya mo na makusog-kusog. Adason, naga-span na siya ang iyang malabutan, pila ang rain radius, no? Amo na ang ginatawag naton nga intensification. Okay. So balantayan pagali action na gan ang hindi pa natin mabalaan kung ano gadang ibundak nga puwersa sa ning tropical super typhoon nga si Henry or why pa ni action gan magpabatsyag sa aton di why pagitanto Why pa kay naga-degenerate siya mo once nga magbugos na gid ni sila magbugos na gid sila mo na, ma-re-intensify siya, patimbuok na siya sa babaw. No? Ang trajectory ay imbis mag-traverse siya sa Taiwan, diri siya manglubaybay sa kilid sang Southern Japan, Ryukyu Islands, pasaka sa Korean Peninsula, sa Open Sea, sang South Korea kag Central kag Northern Japan. No, dira siya. So, may posibilidad mabaskog ni siya kay si surface ang tahako niya. Tubig, hindi sa landmass. Sa Korean Peninsula kag sa Japan. So, tuman ka balantayan aksyon na gana, 185. Hindi tanay magkumpiyansa. Yes, mga correct. listeners sa pamati, hindi tanay magkumpiyansa nga layo na si super typhoon kaysa babaw isang Luzon. Why ba siya kakonsolidar persa? Once magkonsolidar na niya, malabot tadi sang isolated o kon scattered din showers, no? Hasta pa ni sa Biyernes o kon Sabado nga bantayan na yung aton. No? Subong ari kita sa Webes, dapat monitor kita, alerto kita until Biyernes hasta sa Sabado. Kag importante aksyon na gan ako nga munog ko perme pangamuyo ganda importante. Di mo kagitamo ng aksyon na gan. Damo na ko napamatud-an bla nga ara gid do masaligan gid ang pagpangamuyo naton. Correct. Amo gina once nga may ara calamity or nagasulod sa aton diri nga mga tragedy o kon trahedya sa action gan. Salamat gid ha. Salamat, thank you. Okay, welcome ayong gabi Action Mar. Action Firing Line. Medyo klaro duha nag-merge or nagkita ay nag-isagin man gali sa forsa, no? Ang ginatuwag nga Fujiwara effect ni Gardo kag ni Henry. Ti magsiling kita Fujiwara effect damo na ri nga amo sa nga senaryo ang na-eksperyensyahan naton diri sa Negros o kon diri sa Pilipinas dumdum kamo sa nga April lang ining nagligad lang nga bulan sang Abril, no? Atong agaton kag malakas pambla ang Ruli kag Atsani nagaligad nga October 2020. Tandaan nyo gito ginambal ni Gana Republika sang PDMPD. Hindi ta pa may baluan, no? Kung ano gid ang ibundak nga puwersa sa nga super typhoon nga si Henry nga sa nasilinta na ari na diri sa Philippine Area of Responsibility subong pala gabi ulo aligmat alerto kamo hasta buwas Biyernes hasta pagani sa Sabado. Action Firing Line. Salamatan tas Gardo, no? Kay si Gardo bisan nga tropical depression siya, naghuyang siya bilang isa na lang ka low pressure area kon LPA kag nakabulig siya sa pagpanubo sang puwersa o kon pagpahuyang sa puwersa sining ni super typhoon Henry. Action Firing Line. Alas 7:18 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato sa nga mga balita lokal sentrohan Tarugay-Dugay kay may ara kita sa ulihing update standby daw dira sa may southern Negros ti ining adlaw ara kita sa September 1 sa nasiling tara amo ni nag-abot na ang ginahulat sang kalabanan, nag-abot na ang ginasiling nga panugod sang hambal nila kabuganaan kuno. Action Firing Line. Kag nag-abot na ang unang alintang sang 4 ka bulan nga amo ning ginakahiligan sang kadaman. Action Firing Line. Firing Line. Ang ginatumod diri makaksyon naman ning ginatawag nga Bear Month. The 1st of September that makes us excited and happy. Excited kamo kag happy?
Action firing line. Amo ini ang opisyal nga pagsugod sang Christmas season diri sa Pilipinas. Unang adlaw sa bulan sang Setyembre, unang petsa sa bulan nga nagakidang-kidang, September 1, 2022. Bear Month. Action firing line. Amo ini ang nabilin nga 4 ka bulan sa nga tuig. Nga may bear sa ulihi. Septem, Octo, Novem, Decem. Ang tanan ang punta, bear. Action firing line. B-E-R. Hindi kay bear nga ilimno na. Nagtupa man sa ginatuwag nga bear season. Dari sa Pilipinas, sa mga Filipino nga mahilig mamantay kag maghulat. Daw pareho lang sa isa kalalaki nga nagapangaluyag sa babaye. Nagahulat bisan ano pa kalawig para lang nga sabton. Kung pwede pa lang pati bituon singiton para lang nga sabton. Action firing line. Ang bear month. Isa sa nagbantog subong ambahanon kag umalamba. Why sa iban ko ng Ilonggo? Ha? Kita nyo man na sa Facebook. Kung kisagin mo naliya si Jose Marichan nga ano man, hindi man siling kaladawan na. Kaya nagayuhoman si Jose Marichan. Action firing line. Ti Ilonggo na si Jose Marichan Makaksyon. Bantog nga songwriter ka negosyante. Negosyante na sa sugar industry. Kaya nga nagserve man na siya nga chairman kag chief executive officer sang binalbagan ni Sabila Sugar Company Incorporated na Biscombla diri sa Negros Occidental kag Chan Sugar Corporation. No? Dako man ang kontribusyon ni Jose Marichan sa industriya sang kalamay. Action firing line. Nga abala si Jose Marichan na ginhambalan. Hinabangod sa sa nagsikat niya Christmas song nga Christmas in Our Hearts. Action firing line. 1919 na nagumpisa makaksyon nagsugod pabati. Batian ta nga bahanon Samtang nga nagalawig ang tinuig kada Christmas ya. Do amo lang yung perme ang ginabalan sa tao mo ginakanta sa taong Christmas in Our Hearts sa mga Christmas parties di kini madula. Action firing line. Kag gumawa ang social media labi ng Facebook makaksyon labi na gisubong nga 2022 na piyara naman guro da kung kisa paggabugtaw ninyo pagbukad nyo Facebook nyo ang makita nyo nawong ni Jose Marichan. Action firing line. Pero sang ginkuhaan baya sang reaksyon si Jose Marichan kay inang ginatuwag nga memes bla memes ara si Jose Marichan ginkuhaan siya reaksyon magka-aksyon kahapon nga reaksyon niya kamati day before sa September 1 ang September 1 kung basihan ta the Jose Marichan day mo. Action firing line. Ang reaksyon niya tatlo ba lang katinaga reaksyon ni Jose Marichan siling niya I feel proud may paman pa kayo home. Action firing line. Nanamian pagaliya si Chan mo mas nagsikat pagid ang iya sa ngalan butan tabi eleksyon sa mga bulan kag si Chan kandidato laban-laban daog daw. Action firing line. Sa Pilipinas pa daog gani si Robin Padilla bisa nga nagkanta lang sa Wonderful Tonight. Action firing line. Firing line. Ini pang si Jose Marichan nga singer na gidya. Bulan pa lang sang Hulyo kag Agosto si Jose Marichan ginahambalan na pati gani mga wala opisyohon nga mga tarso kag galangolangob la hinimuan pamimi si Jose Marichan. Kita nyo ba da mga kaksyon mayara gani nga si tingala nga akon man balay nga si Jose Marichan nas bintana haw. Action firing line. Muna ka tanda sa mga Pinoy maghimo pero why na sila sa katanda ni Axon El Rey. Action firing line. Hindi na sila kaberdiya sa katanda ni Axon El Rey kung computer lang ang paghahambalan. Ang nalainan ko lang to kay may ara ya lawas si Jose Marichan nga gingapos niya ang botkon kag lawas ang kalat. Action firing line. Nagtarso yung gwa ni Jose Marichan to kaya naghimo to way sa kuno kwarta. Action firing line. Gusto niya nga waay sang September 1 nga matabo kay way sa kwarta tiga puso niya si Jose Marichan. May ara gani nga ang baba ni Jose Marichan gimutangan masking tape. Action firing line. Ay Pinoy Pinay abilidaran gid sa terarso kag
kining koy nga hilikoton. Basta limitahan lang nga, hindi na papasobrahan. Action firing line. Ano man ang mga gimmick kag pulo panakot sa pagsunod sa ning Vermouth Mac-action kag ang pagpaninghamot na sang Christmas season, may mga rason kung nga ang Vermouth malapit sa tundog ang kabatyagon. Una muni, damo sa mga nagaka-excite sa pagdumdum sa mga daan nga tradisyon, di ba? Pero daan kita nga tradisyon nga kung sa mga millennials, kada Vermouth lang nila matukiban nga may amo na gali. Action firing line. Ikaduwa, mabatian man nato ng kanta nga Merry Christmas. May mga party-party na. Ang pagtuwag sa mga ninong kag ninang, ang pag-enjoy samtang naga-dekorar, ang pag-shopping. Ginakabig sang iban bilang season therapy ang shopping. Ina kung may kwarta ka. Action firing line. Mga Christmas villages nga madinuagon. Kag ang pag-countdown antes ang adlaw sang Pasko, di ba? Kag bagong tuig. Action firing line. Makasiling kita nga nothing beats the Christmas spirit. Ang importante mo niyo dapat dumdumon ta. Nga minano man nga sa isang selebrasyon Christmas o kung bagong tuig man, ang lawas ta iamligan tagid nga kung may ginabatsyag kabalutian ka ba sakit maka-enjoy ka haw. Action firing line. Dapat layo kita sa pabalutian. Why kontrabla? Damo abyan. Bisang butang tanga may balaran ka pa okay lang. Action firing line. Basta mayo lang imo sa nga ikaw lawas. May balaran kami utang ka matamatan mo na iya. Goods na goods na. Pihogad nga imo sa nga Christmas, mangin merry na ka mangin happy pa. Anon mong kalipayan kung gulpi ka lang matumba nga wala man sang pilas kag hindi na makabangon kag ang pagtulog mo diretso. Action firing line. Firing line. Pangamayuan tatanan, no? Kalauban ta ang pagsunod sa ring Vermouth, mangan positibo sa aton, damo grasya nga mag-aabot, layo sa kalamidad o kontrahedya kag dala ng maayo nga panyampo no? Kung initanan aton na eksperyensyahan, siguro why na sang pinakabanami nga Vermouth, kundi ang subong nga tuwig 2022. Sa balita. Sa aksyon. Ano ba lang balita nga dapat ako sa nga pag-sentruhan sa balita nasyonal pa kaligtaan ta na darita sa lokal ho kay damo ta sang lokal nga dapat sa nga tutukan isyu may kantanan sa serbisyo sang water district kag electric cooperative sa ila sa nga mga konsumidor tubig kag elektrisidad ano ka importante haw amo na mga bagay sa ato sa nga pangabuhi o kung ginagawi nga importante no ang punteriya sa sanang isyu diri kitabi ho no? Ang basiwa may isyo man da. Ang Seneco mas nagasingking isyo. Subong nga adlaw ang balita nga ginhambalan. Amo ang ginpatuwag nga dialogo diskusyonan ginpatuwag mismo sang taga Seneco. Ginibitar pa gani ang mga member consumer owners pero sa Facebook live lamang sa kooperatiba. Hindi man pwede subong ang grabing tumpukan ay isang mga dalagko nga crowd di pa pwede sbong, no? Ang gin-invite man ang public pero sa Facebook live lang. May Facebook live mo, may Facebook page man ang Seneco Mac-action. Pero ang mga media sa Bacolod, aragid personal nga naggatambong, no? Nagpamati sang eksplanasyon kay na sang aga may angot sa gin petisyon sang consumer groups. Action firing line. Kag may angot sa reklamo, no, sa mga konsumidor. Pero ining pag-inatubangay, golpi lang nga naimpunan sang lalisay. May taasay tingog nga natabo kinaway. Ibalon ta na dugay-dugaya, kag may ara sang init nga questionanay. Action firing line. Firing line. Ang resulta sa ring ang pagplastar patag sang Seneco, way matapos-tapos. Kaya desisyonan na lang ang taton anay. Bango isa sa mga nagtambong siri sa pagtililipon, ang Power Watch Secretary General nga si Winnie Sancho nagkontra sa palayag sang isa sa mga nagatiglawas sa Seneco. Ano ginang punto sa Seneco kag anuman ang rason ni Sancho. Action firing line. Ang Seneco subong isa sang pinakginahambalan nga kooperatiba sa bug-os nga Pilipinas. Ang iban siguro may mga isyu gid man pero hindi pareho sa isyu diri sa Seneco. Kay nagligad nga adlaw
may petisyon nga ginpirmahan ang mga members, consumers, owners sang Seneco, petisyon nga ginpalabot na gid kay Presidente Marcos sa DOE. Ang DOE, nidamo-damo na ng mga petisyon reklamo ginpalabot sila, naway man na sila sang aksyon. Action firing line. Mas mayo nga kung padalaan nyo petisyon ng DOE, padalaan nyo ba ng Presidente? Action firing line. Ginpadalaan man si Idol, Senador Raffy Tolfo, nga man nagaserve bilang chair sang komitiba sang enerhiya sa bahin sang Senado. Pati sa kay Mayor Benitez sa Bacolod, ang panawagan, imbestigahan kag kung pwede pa lang, i-prosecute criminally ang Seneco Board of Directors kag management. Bangod sa pagperma sa suno sa ila, illegal extensions kag illegal na kontrata, pati ng sige-sige nga pagsaka sa baleran sa bilho, sa kuryente, kag ang permegni nga brownouts. Action firing line. Medyo natayog na rin Seneco maka-aksyon kay sinaubala ang hindi makulbaan sini. Kung ikaw nga taga Seneco nga ginatubod magkabati sini nga hugada, Senado kag Presidente na gid ang ginpalabutan sang sining isyu ni kag reklamo, hindi kaihan makulbaan sini. Action firing line. Firing line. Pero kung way ka malang sang nahimo dara nga illegal, nga bikolbaan ka man, di bla? Ugaling subong nga ang reklamo sa mga konsumidor halos hindi na matatapan. Bangod sa daw hindi nagid maintindihan na isyu da sa Seneco, gidalantaw ko daring nga basi may aragid sang mapit-alan, basi may aragid sang madutlan, sang sang kaso Action firing line. Kag basi kung may magsikat gid sa ulihi, bangod basi kung may aragid ipatawag sang Senado ina, kung ipedalom ini sa Senate inquiry investigasyon sang Senado bagi kay Tolfo. Pero balik sa storyas na tabo kay na sa dialogo o kung diskusyon sang Seneco, ano gina natabo nga away matapos-tapos. Initanan pamatian tayo plaster in action art tayo hopon nga isa sa mga nagsaksi sa saring aktibidad ni ano gid nga isyo ang ginlalisan kag balikan taman kung ang mga punto sa reklamo kag panawagan sang mga members, consumers, owners sang Seneco sa ila sa nga petisyon nga ginpadala sa opisina sang Presidente, DOE kag Senado. Action firing line. Samtang ari preska nga balita kung sa mga linuto pa bagong bagit, ang nga balita may angot sa pagtililipon sang mga disaster risk reduction management officers sa isla sang Negros Botsalingon. Halin diri sa Negros Occidental pati sa Negros Oriental, ang Negros Island Convergence 2022 sang Alliance of Disaster Risk Reduction and Management Officers sa Negros Island subong nga adlaw ni ginsugdan didto sa may Negros Oriental. Action firing line. 3 ka adlaw nga sinapol ni sa taran-taran nga mga DRRMO. Timing gid kay ara kita sa ginabantayan nga bagyo maka-aksyon, no? Ano bala ang ginhambalan kag kon may ara nga ginkasugtan diri? Tinguan taban kung may tiyempo ta nga may istorya ang presidente sang saning alyansa ni nga si Mr. Jose Yosay III. Action firing line. Firing line. Kag masubo-subo nga trahedya sa Mag-Iloy nga nagapanglaban nagligad la sa may subato sa barangay Maaw, Bago City nagligad ning Lunes tagabundak to kabayang ulan nakusog to nalukdo sang tubig sa baha. Ang tsinelas to na anod, gintinguaan nga labuton. Sining Mag-Iloy ni para di ba doon tsinelas. Ang balita is bangod lang sa tsinelas, na anod kag dalumos ini Mag-Iloy, Bago City. Action firing line. Mga alonas ang hapon na tabo ni, nagligad ka Lunes. Alas 5 nakita ng lawas ang bata, 11 anyos, isa na kabangkay. Ang DRRMO sang Bago, Kabulig Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, kay iban pa sa mga units nag-search kang nag-rescue sa paglaom ngang Iloy maluwas ka makitaan nga buhi sa amo palang tong adlaw. Puruti, aryo, nalabutan na subong 3 kadlaw ko si punta. Ang ginimo nga operasyon, amo ning pagsalom nagi sa tubig. Okay, nausoy na mo ang ining ginatuwag nga overflow river mga ka-aksyon, no? Unahon tare kay may information nga nabaton kita mga ka-aksyon
may development ang ininggin patigayon nga operation. Action firing line. No? Sa saning Iloy nga sadto missing. No? Tinguan ta mga ka-aksyon. May istorya ang alkalde sa Bago City, si Mayor Nicolas Yulo, no? Di bago malang ni si Mayor naka-recover gani mo, no? Ay ginigo ni siya sa COVID-19 man, puro nakabalik na siya mga ka-aksyon. Iba lang takon na ano balang information nga na-receive, although nga mayara kita sa information na nga nabaton diri sa mga gabi. Online sa firing line. Ara sa piyag kalinya si Mayor Nicolas Yulo sa Bago City. Mayor, mayong gabi. Oo, mayong gabi man dati mo, Action Marlon. Kag siyempre, mayong gabi man sa imo audience, no? Sa radyo nagapamati man sa mga gabi. Yes, salamat gid Mayor. May information kami nga na-receive diri, may ara sa development na. Ang operation nga nihimo Mayor sining CDRRMO sa bulig sa iban pagi sining mga units sining Iloy balang kun isipon ta tatlo na subong kaadlaw ho nga since ka na missing siya na sa overflow nga suba Mayor. Anong information nga na-receive mo? Nakita na rin subong gabi? Oo, nang kaginas ang hapon, no? Na kita ng ang bangkay, no? Sa Iloy sang 11-year-old nga nalumos tatlo na kadlaw nagligad. Halin sa Libertad Maaw, nakitaan siya sa Tipuluhan. So medyo tatlo ka days ang operation, hindi gid siguro makitaan kay dako ang tubig sa suba, kag kagina lang siguro naglutaw ang bangkay. So muna nga nabudlayan na ta magpangita gid. So from Libertad dito nakita ang sining nga bangkay sa Atipuluhan. Bali sa suba man Mayor. Anong information nga palabot dira sa suba man? Naglutaw ini sa suba man. Suba man, oo. Ano kalayo ni Mayor, ma'am? From Libertad to Atipuluhan? Siguro labot duro 15 kilometros. Ba kalayo ba? Oo, kalayo sang layo na kay ang Libertad na nga portion o sang Maaw medyo nabukid na nga bahin, no? Kag pagkatapos na layo pa na although next barangay kay dako ang Maaw nga area, ang next na barangay magid kun ga panaog ka at Tipuluhan na manggid. Pero sa report naton mga tatlo ka barangay ang sakop sang suba na ang giutoy sang aton rescuers. Medyo ang nalapawan na nilang lugar na kagagita ang pumuluyo among nakakita sa bangkay nga naglutaw. Mga ano gid oras kay na Mayor sang hapon info. Wala pa gid detalye sa siguro mga hindi na ko sigurado kung ano gid oras na nakita, no. Pwede ay ko ano lang na ang detalye sa magambalta sa DRRM, no. Ang ini nga insidente Mayor hindi naman ibago para sa aton. Bangod damo naman sa natabo nga paryoso hindi lang dara sa may Bago City. Pero ini nga trahedya pwede gid malikawan Mayor basta mayara sang paghalong lang ang mga tao. Hina nga suba na Mayor nga ginluntaran sa insidente. Anong pwede mahimo dira sa LGU sa Bago para nga ang naga-star dira makapangaman labi na kon maglain ang tiyempo ti subong daan mayara kita nga kabalakan nga bagyo. Correcto. Una sa tanan, no, siyempre nagabuyilip kita sa kasubo sang pamilya na isang lumos, no, ang nalisdan nga pamilya. Hindi kita kahibalo sang ginabatsyag nila subong. Yes. Pero ang aton lang ayhan ang aton pagbulig sa ila maibsan man jutay ang kasubo kag kasakit sang trahedya nga na dulot sa ila, no. So padalata sang condolence gid, no, sa pamilya, no, sa nalisdan kag siyempre ang aton gid nga panawagan pirmi
ang aton gid nga andaman una gid siyempre ang aton kabataan. Kabalo kita nga ang suba damo man na nga mabulig sa aton, pero andaman tagid ang aton yang pag-approach no sa suba. Labi na din ang aton kabataan kay tungod nga ini bunga ini sang paglumpat man sang 11 anyos nga bata sa suba no. Kag siyempre ang sige-sige ang aton nga warning, especially sa mga thunderstorms nato no. Ang aton nga DRRM permi ga communicate sa tanan naton sa barangay, especially ang mga flood prone areas. Kay kung masami sa bukid nagaulan kag ang dalo sang tubig sa gadako ang tubig sa dalom na nga idalom na sa suba. No, so ang aton gid lang mahimo is constant information, kag aton gid nga panawagan man sa pumuluyo kag sa barangay nga kinahanglan mag-alerto permi sa ining mga kalamidad. Yes, ulayhon ko lang Mayor nado ang preparation sa inyo sa nga syudad sa ding ginakabalak-an nga super typhoon. Alert naman inyo sa ding DRRM da Subong. Yes, so although wala pa kami ka council meeting no kay trahedya, pero sa mga masunod nga inadlaw maga-council meeting na kita para nga i-plot na naman kung ano ang himuon naton nga mga tikang para nga malikawan naton ining mga trahedya nga ini no. Every time there is a calamity, ang aton yang DRRM wala ginayaga pabaya no. So kag aton gid gina meeting ang aton council para nga ma-update kag magbutang sa mga tikang para nga malikawan ining mga trahedya nga ini. Yes, kabay pa Mayor, kabay diri sa Akso Radio Bacolod nagapangamuyo man hindi na masulit pang insidente sa natabo sa Magilod kay kasubo-subo man no. Anyway, gani man. Mayor, ulayhon ko lang kay damo diga nagligad pa ang adlaw, damo diga pamangkot sa akon. Kon kamusta na si Mayor Nicolas Yulo? Kay kabalo kita Mayor, naghalin ka sa bahin sa isolation, correct? Oo, correct. Nag-COVID-19 positive ka? Oo, nag-COVID positive ako sa nagligad nga Lunes pa, no? Nagligad nga Lunes nga pag bugtaw naton may ginabatsyag kita nga daw hilanat kag ubo. Gilayon kita nag-patest sa rapid antigen, no? Kag nangin reactive kita. So immediately gin-isolate ko ang akong lawas para nga hindi na ta maglaton pa sa iban no. So ang aton protocol, if you are vaccinated, especially boosted, 7 days nga isolation. On the 7th day basta wala na symptoms, pwede na dayon kagwa. Ako niya gindugangan ko pag isa kadlaw, 8 days baling isolation kag amo pag gwa na sa isolation naton. Ang gan mo na mong nga Monday, amo na sang September 19. August pa lang. August 22. Correct. Yes, August 22. Oo. Rapid antigen test kay ang rapid antigen test basta mag-positive ka Mayor is considered naman ang COVID-19 no? Consider na yes. Consider na kuha na positive ka na. No? Why na kinahanglan gani nga i-confirm pa sa RT-PCR. Basta reactive ka, responsable mo na nga mag-isolate ikaw para hindi ka na magpanglaton pa sa iban. Yes. Dari ni Mayor gapakita nga basta gani lain matsyag, importante gid magpa-check up kag magpa-test gid para at least di na makalaton. No? Yes, correct gid. Although ang subong no aton kalipay nga subong abing
mga variant lang, Omicron subong o ano pagina nga mga variant, Aha. medyo mild na magindang symptoms, no? Yes. Pare sa ako na very mild ang symptoms, isa lang kadlaw nilanat, ang ubo mga 3 kadlaw, dasun wala na dayon do pinanas, Aha. no? Pero gapaandam kita gyapon kay ang iba niya nga mga tao nga may comorbidity nga ginatawag bala o may asthma o may pneumonia or diabetes or may heart na mas lala ang igo sa ila lawas sang virus, no? So Yes. amo na nga gapaandam kita gyapon sang ginapaandaman tang aton nga pumuluyo nga ari patagyapon sa pandemya, no? Way pa ni matapos. Yes. Pero galing kinahanglan mga buhi kita with the virus, with the COVID-19. Correct. By the way, ano ganito nga adlaw ka mayor nakabalik gid sa imo sa ding office sa Bali, mayor? ang first day of office ko, August 31. Okay. August 31. Kahapon bilang kahapon. Yes. Ay, hindi, sorry. August 30. August Tuesday. 30. Okay, Tuesday. Oh. Kaga ikaw mayor kuan ka man fully vaccinated. Fully vaccinated with Booster. 1 booster. Okay. Minog second booster na ko ga. Mhm. Tani, galing kay na COVID. Yes, ang gina-advise aton after 3 months naman. Okay. Sige. Mayor, base may mensahe ka sa taga-syudad sa nga Bago, go ahead. Okay, so aton panawagan gihapon sa aton nga pumuluyo, ilabi na gid subong panyimpo nga maulanon kag sunod-sunod ang pagsulod sang low pressure area kag mga depression kag mga cyclone ng tropical storm. Aton gid andaman ang aton yang kabuhi nga ilabi na gid ang mga naga-star sa baybayon kag sa suba, no, nga magpamati gid pirmi sang advisory halin sa aton nga LG. Balikan ta si Mayor Nicolas Yolo, gaka ano gyud basta gaka cut off gyud na siya, normal na siya, no? Importante ni nga panawagan ni kon mensahe ni Mayor Yolo, partikular sa mga taga-syudad sang Bago sa sining ginakabalak-an naton nga super typhoon kag nagbiya nagbanto si tropical depression Gardo kag nangin isa na lamang ka low pressure area o kon LPA mga ka-aksyon. Tiya ba na subo-subo no nga information ginpalabot diri sa aton ni Mayor Yolo sa nga Bago City sa sining natabo sa Iloy nga na-missing sa sulod sang pila ka adlaw gid kalayo sang katuan sa lawas sa Iloy. Ara ni si Mayor Yolo, Mayor. Nautod kita. Sorry, no, nautod. Sige, you were saying kaya na Mayor? Anyway, ang panawagan naton sa atong pumuluyo nga pirmi gid mag-andam sa mga tion nga subong kay maulanon kag malas pa lang ang aton suba nagabaha gulpi, flash flood, no? Kay tungod sa bukid ang ulan nagadalo doong tubig sa idalom nga mga portion sa aton nga mga suba, no? Kag ang aton pumuluyo aton man nga ginapahibalo nga magpamati gid pirmi sa aton announcements, no? Labi na gid sa LGU naton kag sa barangay kay tanan nga information kaangot sang aton nga weather aton ginapahibalo ang aton barangay. May mga text blast ang aton nga mga kapitan, may radio communication sa aton tanod. So aton lang nga ginapanawagan nga magpamati gid kita sa aton nga mga otoridad ilabi na gid sa aton barangay. Sige. Mayor, thank you gid sa information gin hatag diri sa Aksyon Radio Bacolod kag halon dara per Mayor. Okay. Mayor gabi. Salamat man, Action Marlon. Action Firing Line. Bago City Mayor Nicolas Yolo, mga ka-aksyon, importante ito
nga panugyan niya hindi lamang sa tagasunod sa bago kundi sa tanan-tanan nga mga nagabonitor diri sa aton mga ka-aksyon kag ang iya sa nga pagpagigunong man sa natabo sining natabo sa Mag-Iloy. Ang Iloy to is si Myra Gargasiran, 43 anyos ang pangidaron. Ang bata niyang babayi 11 anyos. Ang tsinelas galito sa babayi ang bata amo ang naanod. Gintinguan kung tani nila nga kwaon. Grabe ka paskog sa nga dalokdo sa nga tubig to, no? Ano ka di malas man nga naanod sila nga duwa ya. Action firing line. Kalayo sang naapukan sang lawas sang Iloy nga namising man sulod sang pilakadlaw. Halin didto sa May Libertad sa Barangay Maaw. Nga sa din didto sila nagapanglaba. Ang Iloy nakitaan didto sa May Barangay Atipuluhan na. Mga residente man mismo ang nakasapo sa bangkay sining Iloy ni nga nagalutaw. Masubo-subo nga balita. Action firing line. Firing line. 50 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumbalik, standby ka mo ha. Sa ilawanta ining masulusad ya nga balita. Kay na way matapos-tapos ang diskusyon, dialogos bahin sa Seneco. No? Kay may ara sang medyo gamay nga pagtaas sa And the winner for may singki nga questionaray. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid Okay, sa lawan taray ang gabanitor sa ato sa live stream. Right, salamat kid. Idilaos sa hello, good evening Action Mar. Idilaos ari lang kami gihapon ni Nanay Isabel. Okay, araman si Abraham Sala Ortiga. Good evening Action Marlon, monitor kami di sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ana Sinuro, salamat. Okay, halo lang ta. Dodoy Gardose, amen sir, I agree. Okay, salamat kid. Cecil Bekbek, hi, good evening Idol Marlon watching from Yellow Bell. Araman si Billy Albay, good evening. Rochelle Fulgencio Susana, gabonitor lang kami di sa may Pandanon DSB. Si Celta Patamyaw, kay Christina Maglantay, Sally Magwad, kay Juanito, kag Elisa Bilyasa sa Orchids. Araman si Ma'am Jinky Dialag doon, hello ma'am, mayong gabi, happy 1st of September. Month na pero daw lainda tiyempo sa hong da ang tanan, halong da tanan. Please ganit lang Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, and all ARBFC members and all my all my family dira sa may barangay Pandanon. DSB, salamat gid. From Arizona, USA. Leang Gera Esquivel, good evening from Talisay City. Josephine Lobaton, watching Villa Estefania, salamat gid. Melvin Peñafiel, Lorena Cabales. Happy first day of September, Monitor Somel 3, Barangay Bata. Elizabeth Gamala, good evening. Keep safe, more power. Salamat gid. Ray Flores Baryoga, Milail Oligo, mayong gabi watching. Okay, Elvira Gilogo, Homalomina, Dodoy Gardose. Yes, tama kayo Sir Marlon. Dapat pangamuyo ay gidta kay nagapamati gid ang Ginoo sa pangamuyo. Correct? 101% gid agree ko na ya. Kaya ko tested ng proven na no? Salamat Dodoy. Milaloy ko Tamyaman, Vanessa Star, Kagadok Mat Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, Alex Monteza, Jory Di Pomoseno, good evening. Ang audio ninyo ragamak ga sagrak matian daw kalain gid matian sa live. Bago sa grak ko no. Sige, ipaano ta, ipa-adjust ta no. Hindi na malagawan no. Mayara gid aga katabo. Fatima Salis, okay. Paul Spot the Third. Fatima Salis halin sa aga pamati hasta sa night patrol. Salamat Fatima. Die hard this Fatima no. Si Tale Kasyanya live from Jensen City. Hello sa mga Refuela family sa Barangay Pandanon from Tita Leia. Star Mayo. Okay, good morning. Action Marlon, monitor here sa Rochester, Minnesota, USA. Regards lang to my sister.
Rochester, Minnesota. Regards lang to my sister, Mrs. Alvarez, and Nitz Mercado Herrera. Salamat, gid. Okay. Ato ko ito nagligad, nagkapakape, no? Sa tubang lang sang Alvarez store. Mga nagabarkads ko ito, nagabulobusita, mga katuwa, no? Pulo pangapi, gamay. Edith Yanson Binuman. Okay. Still watching. Okay. Marilo Travilla Catinoy. Burley Anuales. Okay. Abraham Sala Ortiga. Mela Oligo. Salamat, Ma'am Georgia Galgasiran. Jen S. Wesser. Okay. Rose Guevara. Barkit Drive. Kim Poyolo Kuno. Okay. Okay. Nil ni Realista. Mayong gabi, monitor lang kami di Alaw-Adlaw, Barangay 9. Okay. Si Nil ni Realista o monitor sa Barangay 9. Tarang-tarang niya mga taga Barangay 9. Joshua Bia. Montiliano Jury. Hello. Starbayo Oxon Marlon. Just want to say thanks to these guys here, J.K. Dialagdon, Georgia Gargasiran, Ana Sinuro, Humalomina, Kumpare Joshua Bea, Kumaring Joy Fontebella, Alex Montesa, Milail Oligo. Sige, sending love from Minnesota, USA. God bless. MJS Candido, Heldori, Bao Lawig ba? Kag nakita ba condolence sa family Gargasiran? Oo, kay laban-laban, garo naglugdang, garo itong lawas bla. Ti maglugdang ka sa ulihi, malutaw ginasa, tatlo kadlaw gino. Subo ang balita. Tamyaw ko lang, Kumari Star Mayo, Kumari Jinky Dialagdon. Nina Litoy, good evening. Virgil Pinda, more power, Action Mar. Action Marlon, paghalong lang kita tanan kay matuod ara pa si COVID, kag even nga may booster shot ka, still magka-COVID man giyapon. Pwede ka man, giyapon malatnan bisan pila pa ka beses. Just for your information lang, friendly reminder nga still suksukan your face mask. Kag good hand washing. Thank you. Abraham Sala Ortiga, salamat kid. Michael Cordero, good eve kay Sol Cordero kag Eric Tabacog. Okay, Sofia Monte Alto, good evening. Monitor kami ang akon bana sa Purok Akasya Pahanokoy. Marivic Diones, listening from Country Homes. God bless. Felici Benzola. Happy birthday to my brother, John Tox Ramos, Barangay Granada. Thank you. Sir Marlon Mayonggab Ilanda from Alex Montesa. Piñafiel Ira. Okay. Okay, good evening. Pamati alit sa Barangay Tangob. O si Ira Peñafiel. Oo. Ano nga porok ka, Ira? Basta taga-Tangob, ginakuha ko ng porok gina. Kaya para kompleto, bla. No? Star Mayo, okay. Salamat Christine Menyes, Villalobos. Salamat kid. Star Mayo, Action Marlon. Enjoy lang pagpangapederas Tangob ba? Yes, Sir Alvarez Store. Pwede ka na mag-karaoke. Hindi ko nga yan mag-karaoke. Hindi ko nga yan mag-karaoke, no? Ang karaoke way hilig sa akon. Thank you, Star Mayo. Okay. Balik tayo kayo guys, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nahuya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagid matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay
sa blurred man ang cellphone niya. Nga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang... Maayo nga balita para sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Oy, yari na mga kaaksyon ang boynas naman nga tagdaog naton nga nagpakigbahin sa Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa sining nga oras, Aring ato sa nga tag-daog mga kaaksyon, tantanan. Sinodera sa taga Barangay Vista Alegre. Bao kabalog ko kadamo sa mga taga Barangay Vista Alegre ho. Atensyon. Taga Barangay Vista Alegre nga nagpasakop sa ato sa nga Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Bao damo sila gulato. Taga Purok Araw. Purok Araw, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Nagapangibulahan kita kay Elias T. Campaner. Elias Campaner, sang Vista Alegre, Purok Araw, Bacolod City. Ikaw ang nadaog sa atos ring daog ka, ako Dakop ka, Roleta Promo. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me.
sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Las 8:09 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik kita sa ato sa ring pagpangalagad there is Action Firing Line sa Pizza Uno sa Setyembre nga edisyon. Sa ilawan ta mga ka-aksyon ang tuman ka talalupang doon nga balita. No, may angot din sa kaina press conference nga ginpatubag sang taga Central Negros Electric Cooperative o kon Seneco parang ipatag nila kung nano ang mga rasones sa siring ginareklamo sang mga konsumidor, members, consumers, owners, konsumidor sang Seneco. Timang siling kita Seneco ang sakop sa mga ka-aksyon ti Daris Bacolod City. Among may pinakadamo konsumidor sang Seneco, Bago City, Banwa sa Murcia, Dibla, Talisay. Ang pinakaginareklamo gid subong kon basihan naton kung ang tawon mo lang sa social media ara gid ng sentros duay, no? Ang pagsaka sa ginasukot nga baleran sa elektrisidad, ikaduwa ang brownout. Action Firing Line. Ang brownout temprano pa may ara na sang advisory nga ginapagwa mga kaksyon ng Seneco sila sa ding Facebook page. Hindi na malikawan na kay manti kinalangid man nga magpatigayon sa ginatuwag nga maintenance bla kay para man na sa ulihi hindi makangkon sa mas lapnagon nga brownout. Pero ang isa diriya ka tanalupang doon gid bagon mayara sang letter petition nga nagaduso sa pag-investigate kag pag-prosecute, no, sa pinasa ni ka mga board of directors pati na management sang Seneco. Galing ano natabo kina man mayara sang taasay tingog kag lalisay nga natabo. Action Radio City Hall Report. Mati antang istorya sa nga balita, isa sa mga nagtambong kaina si Action Art. Tayo po Action Art. Mayong gabi please kabin. Yes, Action Marlon, may gabi sa aton sining mga ka-aksyon na pauli sa kwan kaina. So sa ang mainit nga emosyon nagresulta sa daw gamay man lang nga komosyon instead nga ti matawhay kag ginapaabot nga mabinungahon nga preskon. Kay preskon mo kag forum naging patawag sa Central Negros Electric Cooperative. Kainas ang aga. Actually, yung venue nila Action Mardra sa 3rd floor sa annex building. Dira mismo sa Gonzaga, ng main office sa Central Negros Electric Cooperative. Now, if you remember, nga tiisubong ang taltapan sa Central Negros Electric Cooperative, nagapangatubang damo-damo akson mga reklamo, mga concern kay tibisan diri lang sa Bacolod sang gin-launch diri sang city government ang help desk mula nga ti pwede ka dira makapadala sa imong concern kung may ara ka sang reklamo, hindi lang actually ni Seneco kundi pati na ang sa Basiwa or sa Prime Water. Now, ang isa din nga gina-expect natin kaina because yung pagpatawag nila, we are expecting nga ti masentro ang ilas din nga press conference. Number one, sa ginapamangkot man sa publiko, kung nga ti ang pagpanukot o ginasukot sa taga Seneco, medyo mataas abi, no, ang mga balayran sa mong konsumidor. That is number one. Number two, of course, kung paano Manila sabton ang issues ang patay, sindi, bala o kon brownout, kag tiya mo nagtaas sa presyo sa kuryente. Now, okay pa sa primero, kaya actually ang natabo sini, may presentation no, ang ginimo sa taga-Seneco. Ang tanan nga mga issues, number one, parte sa taas kuryente,
bali ginhimuan gid nila sang presentation balakson mar. Nga may ara sang widescreen nga dira naga-appear ang ila sining presentation. Ngati at least kategorya kali kada isa nga isyu ginasabat gid. Okay pa lang sa primero, no? Kay actually medyo late ka nag-abot si Mr. Winnie Sancho. Kag ang discussion ara na sa issue sang pagsabat, no, sang pilag ka mga Senayco board and officials and management. Actually ang atud po kaina daw duha malang gani ka board of directors, si board of director Velasco sang district 2 kag si director Paniki, no, kag ang ila presidente nga si Judith Tiap. Upod na ang acting manager nga si Engineer Ticar, si Engineer Pulientes Araman. So, while nga nagasigi plastar ang taga Senayco sang press con, sa ulitin na tapos ang presentation, Action Man, ang natabo doon nag-open forum bala nga ti pwede na mag-raise a question kung may gusto ko i-clarify sa taga Senayco. Masi may diyan niya doon. Kay actually ang natabo mo niyo, kundi nag-presenta to, tayo may pag-abot na gin-acknowledge si Sir si Sir Sancho. Winnie Sancho. Masi ma-extract na niya doon ang tingog ni Senayco President Judith Yap. No, kay may harap po nagalaging padala nga Yap kaina eh. Nga noon, amo ni siyang una gid nga doon na nag-umpisa kay ang una ginamangkot kay na dito actually si Toto Erwin Dililan. Ang ipamangkot ni Erwin ti amo na subong ginahimo sa Senayco kay daw ang ila sining ang trust malas ng tao do na dula na sa ila do mo na bla bago sa mga madabo nga mga issues nga nagapalibot sila da. Kami nasabat sa to is si Ticar, si acting manager Ticar kag si Ma'am Judith Yap. Ti Areo, basi ma-extract na yan do. Una kong napabati diri ang parayag ni Ma'am Judith Yap. Kaya siyang uliti, do mo na ang ginumpisan sa to bala. Nung nag-trigger Blackson Mar, nga sa ulit naglayo sa punto na ang natabo iya between Sir Winnie Sancho nga nag-represent sa grupo nga Power Watch kag sa District 2 Board of Directors sa Senayco. Areo pa si ma-extract niya no da. Okay na. Ang portion sa parayag ni Ma'am Judith Yap ang presidente sa Senayco Board. Sir Winnie, I'm your student sa West Negros. Idol ta ka, sir. Inabalangin mo nga suspect sa perme nga mahambal kaya nga ano ka gin-dictate sa board. Usually ang imo tanan niya sir, do wala basis eh. You have to give us proof nga pwede na maano ka lang sa amon nga okay, ginsugo ka sang board, wala ka evidence, wala ka tanan. So, ang tanan mo dapat, you have to supply sa mga evidence. Kay, first amon sa board, whatever ginaobra sang core plan, sang management, we are not allowed to nga mag-upod sa ila. Kay, ang NEA mismo nag-remind sa board for the information man sang MCO, sang tanan nga media friends diri, ang NEA nag-remind sa board nga ang board hindi pwede intervene sa management. So, sila ni Christian, ang tanan to nga nag-attend sa hearing, wala gani kami kabaluto kay that is the time nga pagbalik namon pa lang from suspension. So, amo na bala, kasakit man bala, batyagon, Sir Winnie, sir, no, bilang tatay ko na kay maestro ta ka. Kasakit batyagon nga ginatagaan mo ya, tawag sini, ginadudahan mo, ginaisyuan mo kami sang issue, nga wala ka gani prohiba. So, amo lang na yakon, if you have proof, you go to NEA, you go to ARC, you go to DOE, kag dito ka ma-file. Anyway, for the information, tanan sigurong media, kabalo na kasi Sir Winnie, nag-file sa amon sang case regarding sang KEPCO nga nagbalik na naman subong ang issue sa KEPCO, ara na naman subong, the same gapon, sulit-sulit, ginfile na kami ni Sir Winnie Sancho sang case, kag inatanan, gin-dismiss na sang NEA, kay base sa NEA is baseless. So, amo lang na iklaroon ko, ako hindi na ko makausabat sang KEPCO, sang tanan-tanan na, kay that is already done, kay ara na nasa NEA. Kag that's,
right agency nga maka-answer sina sang tanan-tanan nga reklamo sang MCO. Ako Lacson ba? No mo ginagdo nag-trigger nga ginalinan kaya actually prior sa pagsabat na ni Ma'am Judith Yap. Okay pa to yang daw duha ka mga questions. So ay man actually sa mga vital o kung na mga nag-raise ng questions dito magkatapos sa media. Kaya ginapasunod mo. Totoo din gani sa last nag-question man to. Sino pa tong iban kay ina nga nag-question. Until sa say makalabot sa kay Sir Winnie. Actually kay Sir Winnie nga gin-question to is about the new contract bala kung pangayo subong sa Seneco nga magsulod sa PCPC di nga contract na 20 megawatts. No mo malang na nga gin-trigger kasi din ang gin-recall ya atong mga nagkalanabo sa una o sa nagligad sa gin-patawag ni Councilor Calao Puentevilla ang isa ka committee hearing sa iya komitiba sa day nag-attend si Sir Winnie kag ang ginamuno ito nga Christian amo tong nag-represent sa Seneco nga nagauyat man sa isa ka departamento dira nga no gin-recall ni Sir Winnie nga ti sila niya daw amo na ang masiyanto sa mga complaint yung padala niya reklamo address to Secretary Senator Tolfo nga ti ang claim diri may mga pilag ka mga hindi abi transparent ka nga nabos sa Seneco. Now, kundi along the way nga nagsigi-sige to ang press con kagda mga pagsabat si Sir Winnie actually nagapungko na siya sa bangko mo doon sa ikaduha siya nga row sa right side no sa kung nagatubang ka sa mga speakers sa right side siya lapit siya sa una. Now, ang natabo, gulpiada lang, kami ka-relax mo lang ako ganit bali kung makita mo sa video ni Inday Daliyasa. Ulihin na lang kung nagdalagas pagkatustubangan ni Sir Winnie mo. Kaya nakimot kita, nagtindog dito si Board of Director Eugene Velasco Jr. sa distrikto. Ang distrikto mo ning pinakalako nga district sa Seneco Bacolod from Sumag, Handumanan, Dalayana. Now, pinito nagambal si Director Velasco ngati daw support wala sa kay Seneco President Judith Yap. Galing kino medyo masingki kay why kung makwaan gisang igsak nagapang take photo. Las 8:22 Action Radio Philippine Standard Time. Dire na tangabahin sa pag-question ni Winnie Sancho kay Board of Director Eugene Velasco. Dito ginag-umpisa ang anuman i-check ta action art kung mayara sang taasay tingogid action art. Ay amo na to nagabo. Nga kibot kita nga pagtapos ambal ni Velasco. Siyempre si Sir Winnie, gariak man, hindi man siya magpapandi man siyempre. Nagtindlog ini siya, kag dito lang, palapit ini siya, malapit sa table wherein dito na nagapungko si Velasco. Kag dito na nagambal si Sir Winnie, siling niya out of order kay mo Director Velasco. Kay siling niya mambal kay mo isang amo na nga mga tinagaman. Kay siling niya research ka man kung may time. Oy. Kay siling niya why man kuniya labot sang para na sa ginahambal mo na nga kuan ba lang petition to. Hindi ka magambal nga ako nagala ka palapta sulat to nga Vice Presidente. Kaya why ko na labot-labot. Kibot kami, kamutusin ko na ano timan, nag-gulbiada ba lang ni. Pero kataway man lang sa primero, actually ka prepare, magkita sa erase na itong tabi nga question mo. Sigaling amo na to ang natabo. Ipamati ko lang sa imong portion lang sang nakuha na itong kainaga clip. Dito sa sining insidente, antes ko ipamati karon ang separate nga nangin interview sa ilan ni Velasco kag subong man ni Sir Winnie. Ano yung pala Sir Winnie? Ang nagpanagta ng sulat sa Presidente, hindi ako. I want to make it clear, dali lang. Wala ang hindi na decision. Wala naman sila na sulat sa Presidente.
ato lang ang background nga tingog la si Ma'am Malo as moderator. No kay siyang serbi nga moderator, baga sa mga maestra, gatudlo, oy, ikaw naman, mag-question ka, ikaw naman, next, tabo de. Di, why na ba, why na ba ang pasunod? Why na dayon sa kung sino masunod to? Kaya kung sa to, nag-interview na kami gilayon, kaya nagpatunga si Sir, si Sir Tikar, si Engineer, si Acting General Manager, Tikar after sa to. Now, ano pala ang mga palayag din nila? Ano ba balikan taho? Kaya ito yung portion pala ito sa nga palayag ni Sir Winnie, siyang nag-init ang ilang mga emosyon. Ari, gid bala ang iya na batyagan. Unahan ko mabati bala si Sir Winnie Sancho nga nahambal niya ito sa kay Director Velasco. Yari pabatian naton si Sir Winnie Sancho nga nag-represent sa grupo sa Power Watch as Secretary General. Mambal siya nga ako kung nagsulat sa petisyon sa presidente. Huwag siya ka basa-basa sa putos ang ibos tani para bala atlet mo balaan niya man. Kasi parespito ka kung board of director ka. Ano nang may self-efficiency ka man, maripituhon ka. Di yan na itong ginapangwakal yaw malin sa una, tasubong. Ako ga-appreciate ko kay acting manager Tikar. Nananaog siya, o kag nagambal na sa ako. Amo na yung mga tao, may diplomasiya. Ang iya, nagtindog lang to sa iya sa kag magbura sang I don't know kung di na naghalagin ang ginambal yan, mga forum shopping, mga tanan-tanan. Kung business ang akong allegation, taniway nagdaog ang kaso sa niya sa lahat ng niya, dismiss ko, no? Di convicted sila. Simple neglect of duty. Di tapos natutani, hindi tanong paghambalan. Itong hambalan mo pati yaman. Hindi man na baseless. O galing kay imbis ang higher nga penalty, lower penalty, okay naman na sa akon. Nagambal pagid siya, nagsulat pag kuno position paper. Public hearing to ya, in a public hearing, you got to have a position paper. Kaya kung why man ang pulos, no? By the way, dalaw ko na lang. Amo na lang, so malo na kaya kasupon sila agin Plastaria, ang gin-request niya sa office of the ni Councilor Calao Pontevilla. Di amo tong daw sa palayag ni Sir Winnie. Ang kuha gani nga, ang kundi background, mabatian mo, gambal pa to si Engineer Norman Pulientes. Why na to siya nagpamati siya? Kaya parang imediato na itumpok kay Sir Winnie, si Director Velasco, kung nagwa, kita mo na may tulutay-tay blahalin sa annex building, pagkanto sa main building dito sa Sineco, kita mo na may tulutay-tay na nagasalsalon, na may hapin. Dito nagtulutindog si Director Velasco, ang pag-insindi naman nga basi maglakat na sa vlog, ilagas mo sa media, kambal ni si Engineer Normal Pulientes, may mga iban nga attendees nga to dito, pero ang halos tanan nga katapos sa media naglagas kay Director Velasco nga dito na siya, nakatabok na siya gani mo, hindi man pwede to stay-tay kasi namundo ko uyog, basi marusdak bla. Dito ako mistabok na building. Ano ang nagduso man sa kay Director Velasco nga ang nahambal niya to sa kay Sir Winnie Sancho. Yari pamatian ta siya para man sa iya sinisay. My full name ko dyan, Eugenio O. Velasco Jr. Okay. Sir, out of order ka ba? Paano siya maghambal out of order? Una, girelate ko lang ang ilang ginhimo sa amon sa board. Nag-file sila kaso, tapos na-dismiss. Pero before na-dismiss, congressional inquiry nila. Tapos after that, nagawa ang resolution sa niya nga gi-dismiss ang ilang gi-file sa amon. Not contented of that, nagpadala naman sila sulat, the same charges almost the same, corruption, illegal contracting, overpricing, the same na siya, incompetent. Nagpadala naman sa position paper sa sanggunihan. So, committee hearing naman na subong, kaga I think imbitahon maminix hearing. Now, ang wala pa gani matapos ang sanggunihan o paka-submit og report, ari naman nagpadala naman sila og I think sulat man or sa Facebook na magpadala sila og sulat sa kay president, sa kay sa DOA nga si Lotelia, kag sa kay Ramon Tulfo. The same ang gihapon nga charges. So subong ang nagsulit-sulit.
Kay di man nagyapon nga charges nga gidismiss sa niya kay lack of probable cause kag baseless nga accusation. Kami diri sa Borgia, we are trying our best to protect kay kami representative mi sa MCO. Ano blang duty na mo diri? To protect sa aton mga MCO. Kamo MCO man kamo, kami MCO man kami. The same charges man na. So we are trying our best to protect sa atong mga MCO kay kami ang representative. At the same time, paano may makabulig sa Sineco? That's our role. Nga, every now and then, nag-media hopping ka, accusing us of the same accusation. That's why nga akong relate sa inyo ang chronology of events nga iyang gihimo. Imagine ha, from the very first day gidya nga nag-attend ko, that was May 25, the following day, ako sana nga we are conniving each other. Tapos, wala pa gani ko kakita na a single contract ha, over-contracting na. Overpriced na. It's not fair as a new board of director. In fact, hindi gani ko upo dihata ni supposed to be sa case. Pero thanks nga ang niya, gidismiss. Daw sobra na bala, personalan. I don't know what is that. Sa inyo nga side, is that an obsession? Sa district yan. South District sa Bacolod. Amo ni siya ang pinakadako gidya nga distrito. Isa lima. Why nag-ibig si Director Velasco ha? Oh. Bali daw ang iya sining tenor, may lakot ba lang nga pagka Cebuano speaking. Inig si Director Velasco. Di ang ginamunoy ato, kay sila nga imaginabla, halin pa siyang una nga daw bira sa mga board of directors, nga bisan bago pa lang sa kani kung nakasulod na napilian as board of directors sa distrito, may mga issue na iyan nga, sige nung ka-unfair nga bago pa lang nga nang-init buli, kundi siya director, bilang director sa Sineco, may mga issue na sa illegal contracting, may mga issue sa corruption, nga sila bago pa lang nga ni kundi, way pa ko sa nakita ang mga kontrata nga napirmahan. Pero tiyan daw mo na bladong lain buot siya kulo, kaya nadalahig na siya sa mga issues kaya naglakip sila. Tiga kung Sir Winnie, yung balikan mo sa kaina kay Action Rex sa Ugto, sila nga dapat hindi ka maging balat sibuyas kung nagsulod ka dira sa amo ng posisyon. Di galing why na action mars ang no formal balang natapusan din ang among pagpatagayon sa press con. Kaya after sa ito, pagbalik namon, kibot kami sa sulod nga na adjourn na gali, why na? Matamat na nag-dispatch ang mga attendees nga to dito. Now, ano ang reaction din ni acting manager sa Sineco? Kay bisan siya way siya kapaabot nga mo itong malabutan mo kaya ang iya sining nga tinutuyo kung tani nga at least matagan man opportunity ang ila sining hanay nga maka-explikar sa sining madamo gid nga mga issues nga ginatubang subong siyang taga Sineco ti pagi sa presko nagapati siya nga more or less ang ila sining side mabatian man mo. Kaya daw ang buwa bala kung kaisa nga Pino ang Sineco na ang pinakalala sa tanan ng mga electric cooperatives halin sa brownout nga issue pagkadto sa presyo pagkadto sa halos tanan na bing complaint. Di sining ni Sineco acting general manager Ervin Stanlio Ticar sining tiway tagin mag-isipar gamot malabutan bakod man sa nag-init ka nagbagang nga emosyon sa duwag ka mga nag-attend dito. Pero sila niya ang isa lang niya mapasiguro ko kay 4 months pa lang siya acting general manager, sila niya okay na iway sa magkapugong magreklamo das presidente, magreklamo sa bisan diin man. Pero isa lang niya mapasiguro ko sa mga pumuluyo kag konsumidor. Sila niya sa nagsulod ko diri ang kooperatiba gina-make sure ginamon nga nagasunod sa proseso kag kung ano man ang mga kontrata nga sudlan at least siling niya ginatingwan ginamon nga may ara sa gusto nga pamaagi kag wala sang nakita siya nga anuman nga anomalya o kung illegal nga transaksyon da. Siling nga gusto nato ni tarang na ma-address sa mga problema katulad sini nga mo na gani nga ti kasalamat siya nga at least opportunity to kani nga mapatian man sila galing resulta pa sa paglalisay. Yari ang palayago ni acting general manager. Ang ato niya gina-expect pulong-pulo
smooth bala, mansundian na tanan, ano man tuloy mabuligay. Ganun hindi taman manigar, grabe ang issues mo. So, medyo emotional ang isa at isa. Pero I hope we didn't stop there. Gusto ko magsigi-sigi ini. Present bala ang media, anong ibalang issues, anong ibalang kamaturan. So may mo tanay ang mga regular na activity. Papasalamat kami. Siyempre, kung pinadira kami, i-post kami. We are not at war nga magsabat mo na, mag-iuman sa issues. Di ba hindi na yan namon forte. Wala kami diya nag-sabat or nag-imo sa issues sa isa ka tao nga wala sa basis. Medyo emotional ganun sila. So, amo to nga sila ko ipacify tayo. Hindi ko gusto mauntat na iniblang activity, nga mangin sige-sige ni siya. We have the best core plan engineer sa diri sa Western Visayas. Actually, kung may ang last na electric cooperative meeting, itong speaker for plant as Engineer Villena, he was requested by the EC sa Western Visayas to speak about the OU under over recovery nga experience ang tanan nga electric cooperative. Actually, hindi nga problema, hindi na siya isolated mo, hindi lang sa Seneco. Kung lang taon yung bilyog na Pilipinas, ibang gabadsag, galapot kay Tulfo, galapot kay Presidente, hindi na isolated case si Seneco. So, tanan kami gabadsag. So kung naglambot man isubong sa Presidente or kay Tulfo, anong reaction niya, sir? Hindi man naman napunggan ang tao magreklamo, di ba? Hindi na naman punggan. No, please confident kami na we have the basis, we have the facts. Kaya yung mga kontrata, nga gina-allege namin mga illegal contracting. Wala may ma-approve ng contract na without the approval of DOE or ERC and NEA, tatlong regulatory ta. So gaagi ta to sa buo sa dagom bago ma-approve sa contract. Unlike before, no, kabalo ka mo sa una, yan negotiated. So, hindi na siya pwede. Ang PR, tadiya, ang matang di public relations, ang Seneco, mapahibalo lang yan. Sang rates, mapahibalo sang kung ano kakatampo sa Seneco, sa mga activities, sa mga preventive maintenance. Ano sa kita, subong very active kami sa social media when it comes sa pagpahibalo sa atong consumer. Hindi na pareho sa una, subong mas dasig. Pag hindi na-enhance, pag itanamo, hindi pamati kami sa reklamo sa mga consumer mo. So, ang samo niya, ang good service supposedly, amon siya tani, ang PR man namon, we didn't expect na malabot sa amon, ilang habuyana, isang ginahaboy sa amon, sa mga issues. Hindi mo sa mga kambal man kita nga, hindi ng facts, hindi na ang prueba, tas ang mga amon na allegation, di ba wala man tamay nakita, it's all ginambal ang illegal contracting, hindi na ang basis. Pagkaya mo na nasare, para dili sa ato na nakapamati, para man sa inyo balos ang tanan, wala sa kontrata nga ma-approve without approval sa NEA, sa ERC, sa DOE. Gagi, may regulatory body nga nagabantay sa tanan nga transaksyon diri. Kung ang taon nyo gani, ang mga biddings diri nagkaka-fail patungod sa tama kanubo nga price index ambi. Tanan di is a tissue paper. Yung ginatanan gagigil sa eksakto nga proseso. Wala sir, wala ma'am. Ako yung mahambal kayo. I've been here for the last 4 months. Wala ako may nakita. Amo na ako may nagpamangkot sa akon. Kamusta si Seneco? Siling ko sa sulod, wala problema. Pero beating us below the belt, hindi ko kayo nga amo nagkakatapo. Sino ko, usap nga nila consider, amo na siya yan ang threat sa private. Portion. Ang ginambal na sila niya, siguro isa ni siyang strategy. Kahit hindi malikawan, nagagawa ang balita. Gano'n, may interesado, since kan franchise sa Seneco is almost manugtapos na, daw sila niya, siguro lang kung may ara na yung mga nagakutaw, nga gusto mag-intra dire, kaya ginaguma ang kredibilidad, kag ang image sa Seneco in order, nga kung matapos ang franchise sining sa ulihi, ang permit mag-lapse, ang ginalusok lang ang privatization, basi isa ni siyang pamaagi at sulmar, ang ginaguma ang mga opisyalis kag Seneco Board. Yan, alam na sa last part niya bal ni Engineer, ni Acting General Manager Tikar. Di galing TUI na to, ang pagkatapos sa tunog binulagay na lang patas, parang mag-uluog daw ang sitwasyon. So may kasugpon pa na kay, actually, kundi may committee ring ang dapat di Councilor Calao, ang hambal to nga why gindi nag-attend ang mga Seneco Board. Sila diri sa mga Seneco Board, ano pag-attend namon kay the time, why
kagway gani pagbaton namon sa mga communication kay suspendido kami ito iya. Kagway pa kami baton sa communication. Amo pala sa pagbalik namon. Nya pero this time kung may invitation coming from the Committee of Council of Calao Puente Villa, 100% niya ma-appear kami to address all the questions and queries sa pila ka mga grupo Action Mark. Manumduman nga hindi lang ni ang grupo ni Sir Winnie Sancho sa Power Watch ang nag-question, may mga amlig kuryente pasubong lang tulungan mo kay iban pag grupo sang consumers group nga nagasigi question sa taga Central Negros Electric Cooperative. Layo man ang amlig tubig, layo man ang amlig kuryente? Ang amlig tubig, mula no extended group sila nga alin sa tubig, ginimuan naman amlig kuryente. May same core group. May power watts, di ba lang may water water watts, ano? Water watts man to. Water watts man. But sa Action Art nautod gina ang supposed to be kuntan ni clarification sang Seneco nga nuyang ipabalo sa publiko. Nautod na kay sigurado na mo patani ito mag-follow up questions and clarification. Sinong patihan tadi Action Art man? Ang Seneco o kon ang grupo ni Sancho? Ang at the end of the day, kung lantaw na ton, ang makapaklaro sinitanan kung naktuhan niya ni kita mo lang sa lahat ng hambal ni Sir Eugene or Eugenio Velasco kay si Ramon Tulfo na nalahig ba to siya iya? Magulang na ya. Magulang na Simon nga nag-enkwentro na kay Remark. Damo na siya. Tinandaon na niya kung may mga investigation ginman in aid of legislation para nga ma-aplastan ni tanan because at the end of the day, hindi mo man ito madala sa lalisay sa kalye mo. Kung makadto ini sa proper venue, like for example sa committee hearing man diri sa City Council, ilang taon pa kung may mga complaint kinman, appropriate charges kinman himuon, may ara proper venue and authorities ka magka-akto sina Action Mar, mga regulating bodies, kati amo na question nun ta kung nagpabaya man sila nga magsige matransaksyon dila kung matuod ini ang mga allegations against Seneco, but isa lang subong realidad, may pagmahal kag posible magasaka pa ini in the coming days because apektado since nga ang power charges nga nagataas subong nga mo nag-influence sa presyo sa kuryente, resulta ina sa mga ginatugong gina-import man nga mga ginagamit sa mga power plant generators nga mo nag-supply sa kuryente paagi sa linya naman sa NGCP antes mag-abot sa power distributor or electric distributor nga mo ini ang Seneco kung diri ka sa Bacolod sila ay Murcia area. Di may kasugpon ba hindi ni matapos amon Action Mar? Bangod nga actually natawgan ko si Councilor Calao basi buwas si update naton ni siya kung na saan ang most likely ipatawag niya ngaliwat nga committee hearing angot na Senate. Amara so para ang nagkalanabong kaina waigid kita bisan ako ay mga question na to kay na tapos sa waigid na paabot waigid na expectar nga lalisay. Sa open forum na to Action Art nga bahin natabo to, open forum na. Yes, actually magsiling open forum kada media ginatagan opportunity to ask, to clarify kay ito ka very technical sa ila bigin raise kay inda nga mga points o kung mga sa PowerPoint presentation bla. Isa pa na. Okay, very technical. Kung gusto mo i-clarify na, then you have to ask question directly sa mag-concern individual gusto mo ipamagkutan. Di galing wala na ito matabo kay do pila pa lang ang nagkambal kay nagka-question na tapos paagi sa lalisay ganito mo. To be continued, abangan ang susunod na kabanata parte sini Action Mar. Amo nang naging komera naton kay ina press conference nga nagresulta sa paglalisay sa bahinsang Central Negros Electric Cooperative. Para sa Action Firing Line, Action at ay hupon una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang report nga inyo nabatian gindulong sa aton sa kaluan sa bloater na plant. This is my life. This
is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon pag magpatiyog sa roleta. Diri nang paluan ang kapremyo nga imong nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta.
kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa ruleta. Diri nang paluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PINEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, September 1, 2022 nga edisyon sa Action Firing Line magatakop naman temporaryo. Iban nga balita way ta malabutan ang balita sa Nokpo mga action balita ni Action Jan. Way ta na malabutan kay ka-interesante mo tong balita no. May isa iya ka tigulang nga nagapataya sang STL nakadalin-as lang sa footwalk baw nano man. Patay gini siya dira sa may Kabankalan City. September 1, 2022 ang Action Firing Line edition. Magatakop temporaryo ako naman Action Marlon Hervaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod. Action Radio.